Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, 17 na. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Balikan tagilayon ng patrol sining isa ka shooting incident sining gabi. Padayunon ta ang report live direkta mismo sa lugar sang insidente. Aksyon Firing Line. Isa ka lalaki subong ang nagahapaon dira sa terminal matapos hangon, no? Nag-alalabot ang pamilya, nagwawaw, nagpinangakig kay nga wala gindala sa hospital. Aksyon Firing Line. May protocol, may ambulance nag-abot mo. May protocol ng mga aton sini nga mga medic dira nga once nga makita nila kag madiskitahan nila nga wala na sang vital sign, way na sang tibok-tibok sang tipusoon sang tawo, ora mismo way na sila nagatandog pa. Aksyon Firing Line. Kay protocol ina nila mga kaksyon plus nga shooting incident ini, ang kapulisan hindi gid gusto nga tandugon ang patay nga lawas sang tawo agod hindi man mahamper ang ila sining nga investigation. Aksyon Firing Line. Kay ginatakos pa na mo ang suko pag ginahulat malikantang patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patrol, may gabi. Aksyon Bryce sa Gapon ang singgitan sa mga himata sining ginutang sining mga gabi nga kun mahimo dalon nga gaw sa ospital ining ila mismo nga himata no kadagod nga matabangan amo ilang nga pagpatiabi rason ko nga ila diri sa Gapon ginapilit sa mga persona kung sa mga pumuluyo kag mga kapulisan nga ari diri naka-standby sa lugar kun mahimo sila mismo magbitbit sila himata kag isakay sa mga ambulance nga naka-on standby diri gid mga gabi Aksyon Bryce sa area mismo sa northbound terminal Barangay Bata Sulad sang Bacolod. Aksyon dyan, yes, aksyon dyan, nga nagasinggitan sila nga dalon sa ospital. Anong isa imo paglantaw? Kumusta gid man ang gahapa da aksyon dyan? How gagiho pag gid man? May patimaan pa nga buhi ini? Ano nga sitwasyon? Kaangay sa ato naging pastor kay Aksyon Bryce, pag-abot sang Bacolod Emergency Responders sa area, nag-check sila sa signs of life kag pinapektibre ka mga pulso abay silang lalaki mismo. Sa kaimtangan sa lalaki, kung kita palang tabon, wala na gid man siya nagagiyo. Nagahapa ini siya, unresponsive sa mga emergency responder nga nagtatadap siya kung nagresponde sa lugar pagka pinakaminutos makaligad siya nagluntad ining pagpangluthang. Yes. According to sa mga taga-Bacolod Emergency Responders kag mga kapulisan, ang desisyon na galing sa investigador sa pulis kag bisan pa sa hepe sa station nga covered ining area ang police station number 3. And most probably Aksyon Bryce, ang inadiri assessment, no signs of life. Rason kung nga ang inadiri nga desisyon, hula po nakatapos ang scene of the crime operative kung Soko para magkakandak sang investigation Aksyon Bryce. Yes, I'm sorry Aksyon dyan to ribata. Kay kabalo ka, hindi man sila authority nga mag-declare nga why na sign of life. Di man sila doktor, protocol man na, di ba Aksyon dyan? Explain Yes. na, be.
Yes, insakto na sa action bray, no? Ah. Amo to kay nang ang badri sang na story naton kay emergency responder. Kung tari ang doktor gid mismo kon physician on duty, amo ni maka-declare sa medical status, verify kita diri sa action radyo bisan damo ang nagapurpamangkot sa Facebook Live. Yes. Kung ano nang sitwasyon kung kita halong sa paghatag sa mensahe. Ang aton permi ginapalayag isa pa lamang ni kasutig incident sa rintinutang ang lalaki. Aha. Pero in terms of medical bulletin, medical condition, wala pa ginaton action bray, mapalayag kung anong status ni diri kay wala declaration from the police Yes. o kung nahalin sa aton nga mga medical experts. Kamulo ka nagkagat malang kita because na-mention mo while ago nga ang police mismo wala nagpahanugot nga hakwaton ini sang mga emergency responder naton dira, ano? So, gina-question sang family. That's why gina-explikar tani sa mga listening public naton para at least may inchende man sila sa sitwasyon action dyan. Yes. Amo na ang isa diri ka mga katabo, no? Naga-istorya na action bray ang sinata, no? Sining persona. Punta natin ilang conversation with sa katapos ng emergency responder. Sige. Oo, siguro mga almost 10 or sobra sa 10 nga, gunshot. So, hindi naman matandugid, like, pakayaon sa para magpatid. Kaya according sa witness daw, mayroon siya damo sa lawas, diba? Or sa tubang, daw sa head, mayroon siya sa head, bali sa dalong sang lips niya pala, mayroon na dadua ka bilog. And then the rest na sa chest area ka lang. Maulak na lang kami po ko. Okay, so may isa diri kay mata nga amo to ang nag-istorya diri action bray nga ang hambal nila maulat na lang sila sa gimata, no? Ang action na bray. Okay. Kung ano gid ang mata po nila. Kay Ganawa ba? Yes, ma'am. Ano ba matabo? Hindi nga wala pala din. Sino nang babae action dyan? Ining lalaki amo na emergency responders ng DRMO. 30 minutes na. Based ang una nga nag-responde dire. Susubong di pa mi katagid sang initial kay ongoing pang investigation. Kubot sila hindi makuha, Migo. Ma'am, hindi siya makuha pa ang naman. Hindi pa kayo tungod crime scene, sir. Okay. So makonsider sa crime scene dahil so hindi na siya makapag. Kaya sa initial naman kung pila na sa minuto or oras sa lugar. Pila na po ka minutes kayo napag-abot na sa Initial nila more than 30 minutes na. So hindi na siya, pila lang ang limit, dapat siya pwede pa makuha. So mukha, if may times of life ka 10 minutes pa lang. Para pwede sa marapid, going to hospital. Okay. Bisan 30 minutes na? Yes, sir. Okay. Bisan ma 30 minutes na ang delayed nila kung may sign of life pa, dapat kwao nila gyapon eh. Ang sorry sir. Ang iya diri nga statement, bago lamang, ang ila ko na protocol, pwede nila makuha kung 10 minutes pa lang ang persona sa lugar, asa naduntad ang krimen, kung incident o kung aksidente, kag may signs of life ka, isa ako nga pagpatag kay inaction bribe. Okay. Pero ang ila din ko ng initial nga report, rason kung nga hindi nila makuha, bangod nga from the first responder, asa nga sa ila nang iabi nga pagkadto sa area, masulsobra na sa 10 minutes, naglabot na sa 30 minutes, kag amo na ang kag wala na kuno signs of life. Rason kun nga ang ila diri desisyon, hindi na pwede makuha ang lalaki nga gindotang kay ini nga area makabig na sa karon nga crime scene action drive. Okay, sige. Okay, hulat-hulaton tay ibang explanation pag sina. Anyways, kumusta ang PNP subong na nung ginaplastar pa ng action dyan? Sige gyapon ila pagtipod sa impormasyon kay bisan sila medyo may kabudlayan man sa pagkuha kay ang pamilya amot kay inang ila nagid nila ngayo wala silang gatag sa mga impormasyon pero una nila ngayo is kwaon nagid ila mata. So ito ko na di isa di ka mga challenges sa mga kapulisan diri sa lugar ang kaya sila nga sitwasyon action bribe pero most probably may mga information na sila nga nakuha no like nagambal ang ibandri kay nang taga-syudad dili siya sang Silay. Pero in terms ng ngalan, naging palabot na sa
aton nga ngalan, pero sa luwat ang ayo naton sa tumak action siguro ano lang ginahulot pero naton nga ang police mismo ang declare Yes. sa ngalan sining persona Aha. nga gilotang sining mga gabi kay ang kontani ni ang makahatag sa ton nga pinaka-reliable ang pamilya. Mhm. Galing kaya information ako nang nagatag sa ton information is hindi related sa ila o kung sa gilotang abi rason to nga hindi nato mapalayag diri sa kanginan. Mhm. Kung ang pamilya tani di no makahatag sa statement kag sila makambal nga mo ning ngalan sa ilay mata pwede ginaton girayan sila makuha sang papayag kay sila ang nag-confirm action bribe. Mhm. Okay. So nagpahimuyong naman lang family subong. Sa subong nagtaymunong sila kaya to lang isa ka do may mga ano garo nila no isabi ka makabig nato na maning may oridad na sa ilang pamilya Aha. nga nagpalapit diri sa lugar taga mo to nagsorya sa aton mga kapulisan taga mo to medyo napakalma sa ila action drive. Okay. Mhm. Mhm. Alam ito mo to sa gapon ang suspectado hindi pa nato matubod dito sa ng kapulisan kay ina no kalibutado po sila ng impormasyon pero okay na sa una nato niya interview diri sa isa ka bystander o kung nag-ID sa lugar mismo ay pagpatag ko no kalawig ko na siya nga luphang sa wala pa matubod yung mga suspectado kaya na ba tayong gabi ko no nakita nila ko no may nag-ilis pa ko sa magazine mo Uy, grabe kaya ba? duwa ko no ka magazine action bright ang gamit sa nga suspect kung kita ko maglantaw ka na mo sa mga bala nga napalibot sa ng lalaki. So kon No? that's why hindi naton may mga information galabot sa aton ding nga kuno maghambal kita tiniruhay meaning may baslanay lain man nga gintiro lang. Siguro Oo, ang nagtiro lang. paglaom niya paghangop nila sang damo-damo nga lupok base may binaslanay pero sa paglantaw action dyan way man niya tiniruhay nga natabo ged. Mhm. Wa ay tiniruhay pagpanglutang ng gid action drive. Hanggid lang. Okay. Okay, kung makita natin wala man abis ang mga instrumento o kung ara makita sa lawas o kung nakita natin yung plain view sa nagahamyang o kung nagahapa ng lalaki Aha. wala man siya mga gamit sa nisa no wala na yung plastic sa kamot Aha. na action drive. Action dyan para sa benepisyo sa mga lesioners naton, ang mga suspect anong ginasakyan sini, anong situation gid kay ina paghitabo. Kay action drive nakita nila una gid nga information isa ka lalaki lamang. Okay. Nga garakat mo na kurusdala, wala nila identify, kung lang nakita-kitaan, kung ano diri ang ginsakyan ba sa lalaki. Ang ito rason kung pag-abot natin sa area, ang desisyon ng pulis, din freeze, din pa pinunong ang tanan ng mga ari sa area, kaya hindi mapaktan kung hindasi bla ari pa din sa lugar ang suspect. Kaya dito ako nagsumban nga wala nila nakitaan. Ang ibang mga pumulong sa area, wala nakakita kung sariin ang suspectado action drive. Aha, ang lugar hindi populated ine nga lugar, ining namin ko damo tawo bla. Damo gud sa tao, kay amo ni oras, rush hour siya. Yes, Kasi rin nagaginutok ang mga tao sa may terminal. Kaya ini action by northbound terminal, din mong Gani. ali sa dampi sa may rough road, abot sila mo ng ginaparkingan sa mga salakyan. Pinakapunta sa tupong sa pinakapunta, silang atop, diri lang sa dampi, action drive, no, nagahigda. Ako nagapa, ilang lalaki mismo. Sige, i-sustain tagid action dyan basi makalibot ka da with the family kung anong mahutik-hutik, anong trabaho sang tawo nga ini, anong initial nga ngalan halin la mismo. Paki-try abi nga makakuan-kuan kita dira, makakuha ta chismis dira sa palibot action dyan. Okay. Kaya naman action guy, no? Matchas pa kita doon kay diri sa area, wala ka natin, napalibot naman ang kapon ng mga kapulisan action guy. Okay, kadamo sa nagalinusot ding information na personally pero hindi tani pwede mapalayag on air action dyan unless ko ng family mismo maghambal karon dugay-dugay kag ang pulis mismo Yes, no. Sige, padayon lang pa sustain lang action dyan. Yes, action guy. Check sa paggabi, basta yung mga additional or available details, diri, no? Na makahatag sa aton sa area mismo. Action na bright. Kung may mga nakabati diri, sining shooting incident na nagluntada. Kamalo ka, medyo Action dyan. Yes. Dali lagi na. Sige, action dyan. Sa mga listeners naton, kasi hindi siya gid sa inyo, no? Hindi kami maglawag. Amo na yung protocol namon for the safety manamon diri. Hindi kami maglawag sa ngalan sang tao. Even though nga may mga names na kami diri, kay protocol ta nga pulis mismong pambalunta or hindi gini pamilya. Hindi inilumbaanay, no? Hindi inilumbaanay, please lang pasensya gid ra sa inyo. Hulat-hulat lang kamo authority maghambal. Amo nang aton niya papalayag nga professionalism ning aton mo. Mangin professional kita, hindi ta mangin haras-haras direction. John, go ahead. Yes,
gapon action bray diri sa may area. Kay kung naton kan inaton diri. May mga gabaligya nga timo, no? May mga karaoke, no? Mga lipot kita may gabaligya di kay na mga chicken joy. Diri sa mga chulutsanggi. Mga pulo pa mangkot kita diri sa mga chulutsanggi. Mano, may sakson dyan, sakson radyo. Damo lupok kinabatian niya, no? Mga pila. Kung siguro, duwa ka magasin. Wala ka magasin. Sunod-sunod lang. Sunod, pag-ubos ang isa ka magasin, bulos naman isa ka magasin. Wala ko, layo ko mo. Okay, pero perting lupok, no? Sunod-sunod lang. Sunod-sunod lang. Hindi man sila automatic, kay gabarak na yung automatic. Nung tingnan na ba't yan, pina, pila ko nung kasuspect? Isa yung lambada daw, duwa man ko nung ganman. Duwa ka ganman. Bali may ginasakyan sila, no? Wala nag-aaral na sa terminal mo. Nagdalagan. Pero papalagyo nila, ya. So, nagdalagan ko, no? Din sila makadto ko, no? Way lang ko basta kay dulom na mo, hindi nakta, kuro sila Napalagpog ko yan mo. Okay, pero nung kaila, damo tao, jay. Damo yung terminal mo, nag-rush hour. No, ang imo information, nag-ano ng lalaki, gaba pa naog sa jeep o kung masakay. Nang wala ko idea kay wala gi ko na tong dan nakita mo. Mangkutas sabi ko Patian ko lang yan, lupok ko yan mo. pirmi na da galabay. Sambray? Mangkutabi ko pirmi galabay da na may tsuraan niya na ang suspect No, victim. nakilalaan niyo ni siya, ang lalaki hindi. Okay, ko kilala sa wala. Hindi siya naman kilala. Pero kayo na, no, meron din mga suspetsoso na nga niya, naglibot-libot. Wala man kiti, wala man kami hiling mga idea nga may matabo nga mo na mo. Oo, kasi yata lang. No, pagkano kayo natin, of course, pagtutulutang, sa iya palibot, tamo, pataho. Uy, damo daw lang to, nervous ka na. Pero sa lang kitang ano, no? May kilala ko ka rin nga sa driver, sulod ko rin sa akong kaya nakulbaan, nanago. Nagot na lang si Simon, nagdinalagan. Nakalantaw to siya kung gagiho-giho pa ni. At sana, Bray? Nakamuno manuha sabi ko nakalantaw to sa gina paglantaw yung gagiho-giho pa ni. Oo. Noong pag-abot kay ina, nagagiyo pa na siya. Wala na. On the spot, gina siya da. Amo na lang sitwasyon nga da. Pagtumba, tapos lupok, amo na ang sitwasyon. May finishing pa ni kuno ang kutabi. Nung bati kayo na gano'n, nung nag-ilis magazine, ano na, dugba, ilidog yung finishing pati siya. Kapakit siya. Daw, amo na kuro natabo kay amo na pagbati. Kuya, pag pak. Gusto ko stulay ko doon, hindi kuya triangulo Pak. Paglantaw ko Amo na lang sitwasyon na yun. Anyway, nung thank you kayo aming gabi, Action Bray, isa drin, no, sa mga persona nga nakikita sining, o kung nakabi nakabati, no, sa pagnilupok, and then una nga nakakadto diri sa lugar sa naluntag kining shooting incident sa nagdamang gabi. Check pa dito sa piyak, tanan diri nga sa mga balaligyan na dispalibot mo. Galing kay kaina bala ang mga drivers sang salakyan nga una action na Bray, no, nga amo dito sang nagluntad ang shooting incident na nakabati, no. O labi ali dito sa area, why na kay nakalakat na ini sila. So nagkarabilin sini diri mga bag-o naman nga mga units o kumada nga nakabot sa may area mismo. Dali naman sabi sa uluunhan, basta mayari pagkadali sa iban nga nakabati sa crime scene. Sige. Delikado. Panglulaghap da. Delikado. Kay sa lagyan, ari din mga din pangigdan nga lagkong ido. Oh. Malibot sa tapiak, no? Sige. Kay ngari, pwede sanggi mong sa pinakalikod, yung sinidiri na yung sulod sanggi na di. Hindi ba nagkabarabridya, pati ganun isang chicken joy, o kung na fried chicken, no, action na bro. Ma-check na pagkita sa iban, pagkita sa gapon, Kwan why pa, action dyan, Yes. try dabi malabutan mo dang gwardya abi sang kwan? Sang sina nga terminal or dispatcher abi drabe basi makaulos actually wala na ti action bro, gwarantya. Away na gwardya da. Wala na ti gwarantya, may dulo dispatcher, May pero dispatcher. depende na kung sino ang unit nga nagabiyahe. Hindi siya regular, dala. Na amo na siya ang dispatcher. No, sino yung lalaki. Wala din dispatcher. Sa anong sitwasyon na subong mga salakyan nag-transfer anay gamay lang duro distansya sa area? Yes, why na din sa may nagaparada.
Mera na lang, mera pa duwa ka linya, pero dito sa may pinakapuno, no, sining pradahan. Aha. Dito sila tiner action ng Brian, no. Duha naman ni usually sa tumatag paramati, ining lugar abi pradahan isa sa mga jeep na may ruta pa Silay or Talisay. Victorias. Na. Pero mga jeep na diri, no. Hindi action Brian. Mga double car o kon mga bus. Wala pa suko. May suko naman action dyan. Why pa? Ay, tano. Ang suko, ara lang yun sa Nokbo na dao. Why pa tugtog sinema tiningon? Isa, bakulod man lang ni. Way man tas melbagan di. Nano ni man? Oo. Natabo ni daw mga lasay sa 15 mo. Mga 6 Isa ka oras kag 20 minutos na. Muna action Brian. Basi may ginkantuan man sila nga lugar. Ano nga sitwasyon? Do kadugay gidaw. Gani. Kay kaluluoy man isang patay nga ginapayungan no kay gaulan naglay subong. Kag ang pulis nga nagapayong basa naman Gani man. Sana dito damo ko pamangkot no kung sino dang sa tunga nga pulis. Isa na ka pulis nga nagapayong sining ginluthang aksyon na Bray. No, kay kinahanglan nila ni ma-preserve mong ang crime scene. Correct na. Kaya nag-ulan nga daan. So munang isa rin nila sa ginaikot karon gilamang gabi. Oho. Kay ang mayo lang kay at isubong nagkulokal man ang pamilya. May mga intindihan na nilang sitwasyon no kay imtangan tong amo ni ang sitwasyon diri sa lugar action Bray karon na nga gabi. Okay. Check pa kaya basta makapigil pag diri sa piyaka. Kapag may mga additional input so kung mga information diri nga hatag sa aton sa aton nga mga kapulisan, no? Aksa na Bray. Okay. Ang information is naging pasa sa aton diri. Muna, no? Kaya muna kailangan ginatag diri sa aton Aksa Bray. Basta ikaw man siguro nagbalita man man. Oo, ako na kay amo to kinabatian ko ang iya initial iya palaya mo naging nawag diri sa ilang mga mata. Galing kay wala. Amogin man Amo na Aksa Bray. Ang iyayo nga ginlawag. Okay. No. Kag bisan pa ang iya nga mga himata nga sa area. Familiar man naton. Pebrero 14 yo kwan pa niyo. Valentine's Day yo 2019. 2019 pa na previous year. Oo, so gamay lang nakakuan nga ang subong galagaw-lagaw siya. I-check sa pag-in-action Brian. Pero lato na po na ang confirmation from police, no? Okay. May angot sinidri action na Brian. Gatiyog kami diri nga gatiyog. Do ay kay sa may makahatag dugang na information. Actually, ari din iyang asawa. No? Galing kay kapatid ko. Ang iyang asawa rin action by wait naging malili. Kasi basta nga ngalan, kasi makuha. Kaya may ngalan ang taga DRMO mong. Basta from DRMO, makakuha kita sa pangalan malili. Kasi may action by sa ila. Sige. No, kung sino kayo nag-explain man sila. No. Dari sa may katapos ng kapulisan labi na sa OB subong ang officer in charge sining kalinig kabisang Bacolod City Police Office Action Brian. Check today basta may mga additional details dito ang investigator ang investigador nag-istorya sa himata sining napatay ako naging luthang kalang sila ng action Brian. Action John? Yes, sir. Nang sustain ka lang action dyan ha. Ma-commercial lang kami sa on-air. Pero kita sa Facebook Live natin, mga padayon kita. Commercial kita sa on-air action names. Go ahead lang da. Padayon na lang da, sir. Ako, sir, padayon na lang ko din. Oo. Nagalantaw ka mo sa gyapon mga kaksyon sa aton sining live ano dito sa area sang Barangay Bata no. Sining shooting incident balikan tang patrol. Di siya pwede ka live. Pwede siya ka live sa diri lang. Sige, balikan tang patrol. Go ahead action dyan.
Subong sini ginahulat pagyapon ang Soko, ano? Ginahulat pagyapon ang Soko sa area. So natabo ini siya kay na mga alas 6:15. Pwede guro nga diri ko lang siya, itaboy di man itabid, no? Oh. Pwede man sa akon diri. Kay ga sustain kita sa aton sini nga kadamo kita mga issue tani subong nga gabi mo, pero unahon tani anay yo. Pero tini nga pagpanglutang sini nga gabi, no? Sini nga gabi. Las 7:40 na. Nagalantaw kamo gihapon diri sa action firing line, nagapamati kamo sa action firing line. Kag ang patrol naton sa area gyapon na kay na tudtob sa sini nga mga tinion mga kaksyon, ano? So go check na to ng patrol abi kung makasulod na pwede man diri sa akon diri kung di pwede da diri kita bagi sa akon nga microphone sir pwede lang. I-kuan tadi loudspeak ko lang diyo. Sa microphone ko para mabatian na section dyan. Sige. Daligid lang kay gina-sit up pag ginaton, ano? Ang aton sining lugar. Sustain lang kamo da mga kaksyon kay sa gihapon kompletuhon ta gini sa matapos program ta karon. Sino ngalan sini? At may mga pangalan na kami diri or mingalan kami diri pero hulaton ginaton ang otoridad amo ang maghambal sini karon, ano? Para sigurado gid, no, sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Okay. Ginaulanan na to subong, no? Ang patay nagahapa gyapon, ginapayong-payungan ng sang pulis. Gina-preserve ini mo. Alang-alang da action El Rey. Diri ko maagi, no? Last 7:41 na sa aton sini nga pagpangalagad. Sige. Ngayon na lang ko bisa nga aton nga cellphone number da nga ginatawgan sa iya. Kay diri na lang ko ma-loudspeak direct the action names. Diri ako manawag or ma-loudspeak ta direkta sa iya diri sa microphone ta. Pwede ko man di uyatan mo. Sige. Base naga-monitor dan taga Soko subong no? Kag maka-proceed dito sa area, ginahulat gid kamo subong to sang pamilya, no? Kay para makuha na ng ila sining bangkay, no? Sa sining mga tinion mga kaksyon, no? Ang bangkay sang biktima. Okay. Mayong gabi lang sa mga nag-monitor sa aton diri. Hindi ko pa babasa gid halos tanan ha kay sa pagkadamo-damo gid sa Sinimatrion mas ginuna naton ang aton sining live coverage ning napatay o kon ining isa ka shooting incident sining gabi gid lamang mga kaaksyon, no? Sining lamang gabi sa aton sining pagpangalagad. Okay, sige. Tawagan ko si John diri directly. Diri kita baagi, ano? Okay. Pasiga sa basiga makasabat si Janda. Ano na globe na? Globe. Smart na ang 750. Okay, sige. Gatawag kami na sa Ibokson dyan, ano? Okay. Okay. Gatawag kita subong sa patrol para sa dugang pagkikidetalye base nagabot ng Soko, no? Okay. Jan? Sige. As Brian ni. Direct Taxon Jan, go ahead. Japon ang patrol. Lagi kita dali nag-report sa area mismo sang northbound terminal sa Copinis Barangay Bata Sunod sa Bacolod. Sining isa ka shooting incident nga naglunsad sining mga Gabiasan Drive. Kung makita nato, apon mas nagdatudo na ginangulan. Galakiti hindi pa man di mahalina sang mga kapulisan ining area kay wala pa makaabot sa lugar of Sumbay. Ang katapo sang scene of the crime operative Consoko nga mo ito tani ang mag-conduct ng investigation
sining gabi action ba. Action ba sulod audible? Yes, no? Yes, sa sining mga piningon, mas nagtulokalma na ang sitwasyon sa may palibot. Kung makita naton na diri sa area, naplastaran nila sa husto ang police line compared naton kanina. May nakita ang gabi action ba sa CCTV camera. Uy. Pero CCTV din man isa o kung Dami. tuga na naguro ya. CCTV na di siya, CCTV na siya, pero duwa na nagpapula ko nga, guba guro ni. Uy. Guba guro na din. Amo na tayo pwede makabulig man eh. Action ba? Oh, yes, good action dyan. Amo ni guro kung tayo may makabulig, pala sa aton ng mga otoridad. Kung maka-identify sa suspect, kay as alleged, ang suspect is nagdalagan ini sa Sambray pagwa diri sa dalan mong so kung gaandar ining ilang CCTV may mo ini makabulig para maka-identify isa may suraan pagid lamang ang suspect no sining shooting incident nga nagluntad sining lamang nga gabi action na Brian ang mga problema kung check natin karon kung dala na ano sining diri ka pulis nga ilagin lantaw ang ining CCTV kung nagagana din man o kung wala. Ining CCTV abi malapit lamang ini sa crime scene eh. Galing kay dito sa nagatuon sa may talan or diri mismo sa exit sa mga dipatay nga jeepney nga nagbiyahe at Sambray. So pa na ang isa diri karon ka inog kon lantabon kag investigahan mismo sa aton nga mga otoridad sa mga gabi. Pero kung nagagana na action dyan, dako ang tsansa nga mahagilap, malabyan abisang CCTV suspect. Dako gid ang posibilidad kay kung nagagana ini sa dito gid abi sa dala nagatubang eh. So kag dako man siya ang CCTV nga ini ina ko nagagana ini siya. Kung nagapadalagan sila pagwa, timing kay dito gid nagatuon ang camera abi mismo no sining CCTV action na Brian. Muna ka ng isa diri ka ano pa ka advantage nila kag isa diri makabulig gid clustering na naton nga kung naga-function pa kining CCTV nila diri mismo sa may lugar no. Anyways ang katapo diri sa aton nga mga otoridad sige pa gyapon na ila diri nga pag-investigate pati sana pagtipon sa mga impormasyon kag ang detalye sining nagluntad nga shooting incident karon dila mga gabi. Kasi na taon ganin naton, may ara na sila mga ngalan sa pang tipon. Kag ang pinaka ano nagdi kay may mga nagagawa impormasyon ngayon sa kuno halindri sa kasulad sa probinsya sa Negros Occidental, nagabot diri sa may terminal, hindi na matugin bantayan. Pero may mga impormasyon man, yan ipasakay pag lamang sa jeep, no? Matugagin na tambangan sa action by. Pero pinakamatuloy sila di karon nga senaryo gid mismo makapalayag sila ang aton nga kapulisan na kita ang investigador sa police station number 3 action na Bray. Sa hapon, atong klaruhon nga wala pagkikita nagkapalayag sa ngalan, tungod nga luyag nato sa pinakatulid o kung ang konfirmado nga ngalan din mismo sining ginlutang no karon gila mga gabi. So liwat gamay ko pasensya sa mga Facebook live viewers diri sa akon nga pod nga medyo nag-inip ng ilaulo kay wala pa napagwa ang pangalan. Pero sa liwat, naman ito ganaambal mo kayo na gani action Bray. Yes. Ina ang ginatawag nga professionalism, nga protocol ang ginasunod sa action radyo. Yes. Nga tugtugol at ang confirmation, gikan sa pulis o kung sinabi nga autorisado nga persona, hindi naman na imo mapalayag ang informasyon nga mga nabaton, mga ka-action. Gusto to ni sila pabalon nga kita naga-inform lang sa publiko. Pero wala kita otoridad nga magpanguna sa mga otoridad nga amo ang may poder sa paglawag sa mga ngalan kag kung anong nagkalahinabo sa crime scene mismo action dyan. Ano? Yes, now exactly pag action Bray, ang mga kaano pag kung na pila kami mga suspect, kaya naman tipo na ito nga informasyon, lusay mga statement, no? Yes. Sa mga may nakakita nila, so pag kinang statement nila, nagawa ka mga suspect ang iladiri ginatudlo, kamo rin ang suspect sa ko pinagpagpalutang, ina ay kumpirmar sa dili nila madugay sang at kapulisan kung available na ang investigador sa station number 3. And sa bago lamang exactly 7:48 nag-abot ang patrol car sa scene of the crime operative o kon Soko. 7:48 action drive. No, para may record kita karon kay kabalo ko damo dili karon mag argument. So kung magpala sila mga argument
Suliton ta las 8:48 ha, parang ibanda din na mag-question pa sa aton karon action dyan. Yes, no, 8:48 nag 7:48. 7:48 nakaabot diri sa area sa North Capitol o North Bound Terminal ang katapos ang scene of the crime operative nga mali magatanda sa pagpatigay nila sa photography o kung picture no sa documentation. Ang technical term pag-document sa area, ang pag-conduct sa mas may investigasyon, paglantaw diri sa mga recoveries no lapit na mga basilyo sa armas lupang agud nga ma-identify nila kung ano ang kalibre sa armas lupang ang gamit sa mga suspects sa Siyambray sa paglutang sining isa ka lalaki karon ginamang gabi no. Kung maghambal sila kay inakson dyan nga duha ka magazine, kada magazine butan tabi 7, 8, ti lapit-lapit 20 nagali ang igo kung ginigo gid siya tananda action dyan ina sa isa lang ka tawo ha. Oo, kung ang aton mismo nga ideya, di ang aton basihan, at kaya mo ginang magwaya, kay kung walo ang Siyambray, ang unod sa isa ka magazine, kung i-times 2 na to, mga mahimo, 16 sa mga basilyo ang nagnilaptad rin, o kung mumatog na igo no? Kasi kung nabatin natin kayo na, ang statement sa isa din natong interview, nga ganyan pag action, nga pagbati ako itong nilagatik na, at isa mag-abiyat, ano lang, napalupok. Pero sa ulihin ko nung nagliwat pag Siyambray, ito na ambal niya, nabarabala niya, ngayon hindi na ito isa kaso sa pagpapalupok lamang o kung fireworks, sabi ko firecrackers, so isa na ka-incident sa Siyambray. So ang iya itong statement duha sa mga asod-asod na pagpanglupok o kung pagpangluthang ang naglutag karon lamang nga gabi. Kung sa area sa gihapon, karamo pa din ang ilang mga mata sa lugar, pero sila mas namado na kung para naton kay inaate, mati mo gito no, ang ilagi ginaayo is dalon sa ospital gilayon ang ilang mismong mata kay ila pagpati of course ay may ngagaw pa nakag masalbar sa ang ilang mismong nga mata action na Brian. Why pagid ang kapulisan na subong no nakaplastar no? Action Brian? Why pagid siya ang kapulisan nakaplastar na subong sa pag-initial hatag information man lang? Wala pa sila may ginatag na initial information sa aton dito. So ang DR okay na may pangala naman kaling titiiduan nila mahatag pa sa aton, pero ang investigador diri sa station number 3 pari na nakakandak na sang investigation, kita diri ang nagpahigad na sa sining materion kay nagakandak sang mas madalom nga investigasyon ang katapos sang scene of the crime operative action Brian. Amo pag study ka problema na kay medyo nagabas agad ang pag-ulan sining mga tinion action try no hopefully no sila ni basi man man ang ilang investigation basi pa lang man no para at least nakata nagilayon sang update diri sa aton ang investigador sang station number 3 bisan pa ang ilang station commander the personal police major Richard Parito action Brian. Action right? Yes, go ahead lang action dyan. Go ahead lang. Yes, no. Kung naman pag naton diri sa lugar, kalapad sang area, pero kung mo sila oras to, damo pa ninong sa may nagatener diri, damo pa na diri ang nagasakay, sa mga pasahero, bala? Ang nagakadto diri, naginabot abi, dahil nga diri sang di pa tayo nga jeepney, na sila makasakay, pero kung nataro to sila nga trion, ninet, dupay, kaya halos so nakita diri nga park na di pa tayo nga jeepney, iban, siguro mas ginto kamayong anay temporary magbiyahe no, pero hopefully ang mga pasahero nga ari diri sa lugar kontani ay sasakyan mo kito may ara pa man series tabok ni ano na mo Bacolod Series North Terminal na no, so sa ano lagi the flyover naman ang nagapatunga sa duha sa mga terminal action drive. Pero sa liwat, diri kita nga sa may northbound terminal. Amo na terminal kung pradahan sa mga dipasay nga jeepney nga may ruta paso norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, Silay, Talisay, iban man nga mga padulong sa may Victoria's action Brian. Sekta mga picture sa tatanay, mas makaka-picture sa diri sang time scene while nag-conduct sang investigation ang patapos sang Soko. Nagamaong gabi. Nagamaong short siya no, kag white t-shirt. Kaya po na ko ang lawas sila persona nagilothan, so makita naton nag-conduct sila sang
pag-document, no? Ikit na pag-label sa tanan ng mga recoveries dari nila sa area. Kasi kung karon ba sila may action ba? Yes, go ahead lang siya dyan. Go ahead lang. Yes, no. Paghapon, ang patrol, ari kita dito gapon na live sa area mismo sa station number 3. Or rather, diri sa area mismo sa northbound terminal, sakop sang barangay, Banago. O barangay Bata, panadigo sa area. Ipatod karon no? Kung dili nga lugar, Action Drive. Ang ining shooting incident. Naglunsad, no? Magpasta ko luwat sa kunya Facebook Live kung diin, di ba, sila mahimo so di maka FB Live luwat, kinotodot sa Facebook Live, no? Dari sa may area mismo. Action na bryce na ginamang nagap Nasudaran ko do kadamo sa mga pulis subong nga nagabadi-badi sa terminal, may pulis iya. May nabat ang kita kaina nga may ari di ko no na hamtang nga pulis, no? Dari sa area, pero on that time, wala di sila sa crime scene mismo. So somewhere di sila sa palibot na mutukin ng information. That's when nga gintawagan na naton si Chris Major Richard Pajarito to clarify kung bala may ara di police nga iya ka FPP or gitawag nila nga field training personnel or police action bright nga diri nila ginsamtang sa may northbound terminal mismo sa nga magsinamaton. It's either ba sila off na nila or ari pa din sila sa area sa naguntad ng krimen. Kaya kung anong ilang scheme no, sa pagbantay, action bright, sila tag sa mga areas of assignment, sila binasining mga sinion. Especially sa lugar din nga karamo isang tako nga naga-standby sa mo sining mga inoras action, Brian. Galing kay kon mga field training ang mga kapulisan naton, mga bag-o gid ina patrolman, way panaiya sang handgun, action dyan. Oo, amo to kay Inas ko, no, pag bati nila nakaresponde sila sa lugar diri, kasi wala ganang immediately gid na yun, no, nakuha or abing nagimo sila sa mga pamaagi para lamang nga makuha diri ang lawas silang persona nga ginlothang sila nga paglababi or bisan pa pag-check nila diri sa area. Bisan topic ay nga pag-abot nga daan ari mismo grayon ang iya tong siguro asawa kamo to mga kabataan ng Samblay. Pero di ba natin ma-confirm ko sila dagina ang una nga nakabot sa area nga bata naton nga ngoy no. Kasi mo to ang pagsubukan ba sa garis especially kita niya ang scam tangan sang iya mismo nga himata action na Bray. Gay na no subong nga pamilya da nagapahimuyong naman sa kilid to. Yes. Subong mas kalmado na sila. Kay kung makita natin di kanit sa area, sila ang kay naging ano naman ginpatagan man sila ka pulis, no? Kay ang pulis gambal man kay ina nga amo na ang sitwasyon, rason to nga hindi nila action bray makuha gila yon, no? Ang ila diri nga himata o sinabi madala sa ospital, magod may pila ka mga protocols nga ginsunod ang aton nga mga kapulisan. No, rason to nga hindi man nila gila diri matandog pagid ang ining ginluthang sinigilamang nga gabi action na bray. Okay. Anyways, mabalik ka to diri sa aton nga Facebook live sa area. Sige. Ginatay ko maka-connect, no? Kay damo gusto action dyan makakita sa soko nga nagatakos-takos sa subong mo. Oo, damo gid sang interesado kaya mo nang nasindi naton nga kadamo. Action bay? Yes, go ahead action dyan. O nagsindi naton action bay nga damo gid ang nagaayo nga mag-timo base ang kaangay sining nga sesyon nga ipakita sila rather nga mas madasig abi nga makaresponde ang katapos ng soko binakon sa mo sining mga sitwasyon action bay, no? Nga ila mismo nga himata ang ginluthang abi gusto nila gilayon man nga makaresponde sa lugar ang katapos ang soko, no? Kada first day madalas sa ospital gilayon kay para matabangan ang ilang mismo nga pamilya. Ayo na naton subong sa aton nga mga tagpalamati nga hindi naton madirekta mapakita no ang lawas kining lalaki nga nagahapa sa pasandalan kay tigna may pila sa mga restriction, no, din palayag diri ang Facebook palapit magintayo yon sa hindi man ma-interrupt at mga tagpalamati. It's either TL o kung parte lamang sa lawas tining ginluthang ang may mga mapakita kaya man nato nga protocol pag diri nga ginasunod action bright. Yes. Kung ako mas sipit action bright may pulo na sila kabilo nga ginmarkingan. Isa, duha, tatlo, apat
5, 6, 7, 8, 10 na. Ina basiyo na ha. May ka mga bala, aksambray, no? Basiyo, O kung basiyo. No, sa nga, wala ko matubang kalimitan masutang, Mhm. nga gibutangan sang label o kung numero, abi, sa nga soko, aksambray. Mhm. Gani tatanan kalabanan nga mga bala, dito gido pa north nga, kung pala layo, with dampis sining lalaki ang ginutang, Mhm. dito gid ang direksyon niya sining aksambray. Oho. Posible daw na palibutan isa sang basiyo action dyan, ino? Mhm. Yes, pero kalabanan, dirigid to nagatubang ka sa baybay, Mhm. dirigid sa may tuo niya, no? Dirigid sa right side na dampe, doon nagapatiyog, no? Nagapa-circle ang possession sa mga basiyo sa armasutanga nga na-recover diri kay gibutangan sang label sa nga katapos sang scene of the crime operative action right. Mhm. Ginapaisol ang mga tao kay gusto pag nila diri ilang tawon sa palibot nali bala may ari pagidress sang mga basiyo nga naglapta no mga na pang flashlightan kaya nila diri Mhm. ang salog action right ang duta bala ano kay basi may ari din sila may makita sa area mismo Mhm. no. Di ko mag-close range Sa man lang tabi, na lapit na nakatama sa Action tupad. Sili ko mag-close range man lang pagtiro sa iya aralan sa tupad yung tanan basiyo is na. Oo, amo gid no. Amo gid ang sitwasyon diri sa area mahimo pero karon i-confirm na naton kung ano ang pinakamatulid nga natabo. Lapit-lapit di sa aton ang investigador galing kay hindi pa gid sa magatad sang statement nga ano no. So luwat sa aton nga mga action right? Go ahead lang. Salamat sa mga bago ginaman nga nasa kasi nakabalik kita sa Facebook Live. Dapat ka pa mangkot sa Japon, ari kita diri sa area mismo sang northbound terminal. Diri sa may barangay Patasunod sa Bakod na angot sining shooting incident nga nagluntad sining ginamang nga gabi. Sa gihapon, ining lawas sining gidluthang nga lalaki ang wala pa makuha kay nagakandak pa sa investigation ang katapos ng scene of the crime operative. Sa sining nga matuyon 14 15 na sombray no 15 15. sa mga bala dito sa sang label Mhm. sang aton nga mga otoridad. Maginapang tudlo pa sila. Kung naton 15 16 Puro tiba. 16 na sombray sa mga bala 17 no 17 ang sombray Mhm. sa mga bala amo na nakita nato diri sa lugar 18 nagidebelan pag sila sa may TL Mhm. sining lalaki ka 18 na ini nga bala Okay, action and dyan. 19 Action dyan. 18 pa lang no Action dyan. Iso lang gali ang isa ka label Action dyan. action bray mo to mga 18 na tanan doro sa mga bastiyo ini mahimo Mhm. ang ginabutang sang aton nga mga nag-19 na Mhm. 19 na action bray Action dyan. yes Ay nang ginapang butangan sang marking dira or markings dira, hindi man naton ginmahambal nga tanan ina basiyo action dyan, posible may mga slag man da ang ginmarkingan action dyan. Yes, Or ako balinas. no? Lag or basilyo. Basta wala ko matubod nga sa Disamas Lutang. Pero ang gin-label na o kung butangan na bisang documentation, sino nga mga tanion, 20 na, no? Na dugangan, isa pa lamang 20 na action drive. So, i-check na nagtikaroon kung piladri ang slug, piladri ang basilyo, Yes. sang Armas Lutang, nga na-identify o kung nakitaan diri sang mga otoridad sa area. Sa sili nga mga tinion, tugtog pa lang, tugtog, no, sa 20 diri. Ang nakita naton nga ari diri sa may area nga ginbutangan nila, no? Sa liwat mga kaksyon sa subong, hindi pa ginaton matag ang name kay wala pa confirmation sa police. No? Mas maayo nga mag-stick sa sang kompirmado kag husto nga balita. So pagkaroon ko na basta na pala kita diri base sa mga impormasyon nga tipo naton sa area kag dili matuod itong ilang aging palayaga. Yes. Mangin biktima kasi ito nga fake news. So subong amon lang gitayo sa inyo siguro para makuha naton ang pinaka matuod sa kompleto nga detalye magano kita no magulat na kita sa investigation sang kapulisan kay ila inakaron itasar sa aton ang kabugusan nga detalye aksyon na Brian. So far, wa pagid man sang bagod action dyan, no? So, ko pa man lang gid ang nag-abot da, bay na maiban. Yes,
Soko ari diri ang katapos sa Silver Crime Operatives niya. Manog tapos sagid man sila sang ila diri nga documentation. Possibly karon papirma ini sila. And then dira kita siguro no kakuha sang statement gikan sa hepe no sang station 3 or sa ilaman abi mismo action dry nga investigador. Sining kaso nga pagpanglutang nagduntag karon gid lamang nga gabi action dry. Okay. Matransfer kami action dyan sa aton sa nga linya, paki-off lang, manawag kami balik pagida si action dyan. Yes, action dry. Sige, Standby sige. sa Gapon, diri sa patrol. Action dyan diya sa patrol. Action firing line. Okay, sa gihapon ka mo naga-monitor, no? Pasensya sa mga nagahulat-hulat sa mga big issues naton tani sa national kag lokal. Ginuna taning nasambit yang shooting incident mga kaaksyon, no? Diri sa syudad sang Bacolod, sa din isa diri ka lalaki ang ginutang sa terminal sa mga jeepneys dira sa may barangay Bata. Action firing line. Unhan lang ni sang flyover mga kaaksyon, tinaghalapla kay nang mga tawo dira matapos nga inang natabo ining insidente, balikan tang patrol sa Srimat Tinion mga kaaksyon. Action dyan. Yes, action dry sa Gapon na patrol live kita nag-report diri sa northbound terminal. Diri no sa siling muna ari lagi sa may tiilan sang flyover pabok sang mas kilala nila nga Bacolod sa North Terminal action dry. Inay tradahan sa madipasay nga jeepney nga may ruta sa padulong Silay, Talisay, Victorias kay dan pamahimo nga mga lugar dito sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa mga late tuners naton ining lalaki again latang sa nagita mga gabi nakasuksok ini siya sang puti nga t-shirt nakamaong nga short o kung short nga maong action dry pinakatsinelas kay may ara siyang tuo nga sa kamot ining isa ka plastic nga dawag sang puti kag mahimo may mga unod ini siya no nakasuksok man sa face mask ang ining lalaki medyo bald no o kung ang buhok abe action dry kag ang sitwasyon is nagahapa ini siya diri sa may sa duta o kung sa may salog nabi mismo kag nagapadayon pa ang documentation investigation sa katapos ang Silver Crime Operative o Soko sa area action dry. Kung makita natin, pagkul silang materiyon, sa nagsugod sila sa pagpatigayon sa labeling o kung documentation sa area, nagsugod sila sa pagbatang sa numero dahil sa may uluhan nga person siling lalaki ang manang number 1 nga label. Hindi pa natin na-check kung the CEO o kung flag. Ang number 2 action dry nga label, dahil nga batang sa iya, dito nga kamot. Kaya nga kamot, samtang nag-apa ini siya, nagahumlad, ang paghumlad, ang iya action dry nga palad sa Badaw, dahil sa sitwasyon, yung sa tapat siya pala, dala dibutang ang label number 2. Mga most probably, mga 1 meter ang kalayoon. Dala naman sa may isa diri ka matubig na gani, dala ang ika-number 3. Tapos, ang distance action dry, sang number 4, mga 1 meter man sa gihapon. Mga half meter ang distansya naman sila sa number 5 nga ara sa tuhan sa number 4 na labeling. Ang number 6 naman ara sa uluunhan mga most probably 1.5 meters ang distance pero dito na padulong sa may west direction. Amo na ang ikaamad na label. Nagbalik dito sulod number 7 mga 1 meter ang distansya gikan sa number 6 sa gipatan sa label. From number 7 ang number 8 action dry, number 9, number 10, number 11 and number 12 halos na ipinganay lamang ini sila. Pero dito na sa may uluunhan action dry, like kung magsayin kita uluunhan, kung nagatubang kita sa may baybay area, dito na siya sa may northern, sa may uluhan, no, nga operation direction dry, yung lalaki. Nagbalik dito sila malapit sa lawas ang Siningin Lethang, ang number 13 na label, ara sa may ulo, Yadampi. Kung ito kayo action dry, dito sa may bakba, Yadampi, nakabatang number 1, dito number 10 naman yung sa ako number 13 sa uluhan na action dry. Ang number 14, dito sa may wala yung bahin sang iyang lawas. Bali ito gito bang tupong gid, babaw sang iya ulo. Dahil sila nagbatang sa label number 14. Sa babaw pagit sa number 14, mga 1 meters ang distansya pa saka action dry. Dahil nila batang number 15. Dari ang actually ang kamot abi sa lalaki napago laban sa dughan pero kung ito naton sa waistline sa lalaki mga almost 2 meters ang distansya doon naman nilagay batang ang label number 16 ang number 17 dari nakatupong sa tiil silang lalaki
no? Pero mga most probably mga the same sa gyapon ang distansya sini. Ang label number 18 naman sa tuwa nga sa PL, no? Diwa niya ka PL Abi Action Bay, da nila gibot ang label number 18. So pero hindi natin ma-confirm na kung basiyo na sa mas lutang o kung beses ang bala sa mas lutang o kung isa ka flag Abi. Ang number 19 Action Bay, dito kayo na ko matutuban yung number 2 sa kamot, no? Nga to, diya na batang sa label number 19. And then from number 19, dito sa dumay lang mga 1 pwede mo lang ba 1 gig, pero dito kita nagulang yung daan, may nasupon na tubig, dira sila sa nabatang sa label number 20. Ang number 21, at kapag ito sa may lapit sa may police line, nagbutang pag ito sa isa ka label Action Bay, number 21. Plus, sa ulunan sa number 20 kaina, nagbutang pag ito sa label number 22. So, all in all, ang kabilugan, nagbutang rin nila sa label, nagdangat na sa 22 Action Bay. Pero hindi pa natin ma-confirm kung pila dira ang basilo sa kalibisan mas lutang o kung pila ang mga ditawag na flag action bright. Kaya amo ba ni ang recovery diri kaina. Yung tao ito kaina sang isa ka emergency responder ng ilan nakitaan may pilas sa may duha ka pilas sa itsura malapit ilang lalaki may pilas pagit sa action bright sa likod. Amo nang isa nila nga nakita sa likod ng mga most probably duha sa mga pilas, no? Tugas ang pagpangtiro ang naangkon sining lalaki action bright. Pero sa gapon, wala pa natin ma-confirm ang magtutuod sining ngalan bisan pa kung tagadiin ni siya kag iban bisan pa action bright kung paano no naglugtad ining shooting incident sa nagiramang nga gabi. Natapos na ang labeling nila ng obra, may ginapirmahan sa karon ang isa direct ka police no sang Senado Crime Operative Consoko nga isa ni siya ka investigation form gikan sa aton kapulisan sa station number 3. Most probably wala pa man diri ang ang kakatabo na biyo sa election Brian mabalaan na kung kulayaon na ang lawas ng persona kung may magabot na bing dugang ambulance o nakaplastar sa stretcher o kung mayroon na pila ka mga paghulag naging na-coordinate tambi ang police sa pinaka-concerned agency action na Brian. Kung sino i-check na rin natin tungkol sa area nasalamat ka balo kita may idea kita kung sino galing pa ginahulat natin nga police ang mag-confirm no action drive. Kaya mo ng protocol namin sa action radyo para reliable ang information sa liwat tulad natin nga police ang mag-confirm sa atin sa balita kag bisanta kung paano naglumpad. Sa liwat ang inisolve lang natin is nilagay duha ka mga suspetsado ang yara sa likod sining krimen nga naglumpad action drive. Ang ginagawa diri sa nila para ma-check ng trajectory gintakos nila ang distansya sang isa ka bala sa bullet sa ginitano label number 20. From number 20 to number 21 din pudangan nila action by sang labeling no diri sa may area mismo. Okay. Para at least masugot at yun sa ilang investigation sa area action by I think may initial na ang police natin pero dito pala nilagyan diretso guro ang report sa ating PIO no Public Information Officer so check na to sa karon kung may ay so ipadala din sa ating statement para maka-identify sa ngalan mismo sa ning persona. The same mga kapsyon no hindi naman siguro bago sa tumatag pala mati ang mga kahal sa ning mga sitwasyon na kaya naging magulat ang police dapat kaya nagkikita magulat at matagpalamati sa matutod na detalye kailan ka tabo dito sa may sa kilid kang Ayala dito sa barangay 8 Pack Action ginulat na po na ng confirmation from the police before natin gintrayad ang ngalan sa ilang gidatang mga kaksyon. The same sa tabo sa mga gabi amo man natin hulat-hulat action by no ang ngalan mismo sining lalaki action by anyways, kung lantaw natin dito sa area, may CCTV, no? Matuloy ko na
may isa ka Action dyan, CCTV camera. action dyan, daligi lang sa aton, sininga linya, si Police Major Richard Fajarito. Sir, good evening, live kita sa Action Radio. Yes sir, good evening man kag sa aton nga mga tagalante mayong gabi. Sir, kumusta anong initial investigation aton sining paglutang sining sa kalalaki, sir? So ang atong initial investigation sa shooting incident nga tabo mga around 6:30 kagina lang sang gabi, kung kagina lang dugay-dugay. Nga ini siya ara sa terminal sang sila Talisay pag dira siya gintiro no sa mga suspetsado on board suno sa alegasyon sa mga nakakita nga ang mga suspetsado nakasakay sa isa ka Innova no color pula or maroon. No, kaga ang biktima no initially nakilala naton sa kay Lino Quadra, 62 anyos ang edad kaga taga Silay City. Taga Silay City ini siya. Anong background just ni sir? May ideya kita, sir? So far wala pa background check man namon or background investigation ang nga daw tungod sa base sa ako nga inabalaan sa una na remember ko nga daw may kaso ini siya sa una sa Station 8 daw upod sila sa una ni Kidramer no, sa pagtiro sa duwa man ka police dito sa Golden Field. Okay. So far mo pinaka-initial so nga nakuha niyo, sir, ikan mismo sa mga records abi, no? Yes sir. So that's why subong background checkin naton ng iyang pagkatao sa sininga biktima kung may ara pagid nga mga linkages no sa iban nga mga grupo o mga aktibidades man. So to sir ang family sir naka-initial naman ta istorya sininga gabi, sir. Ano sir? Sa pamilya na kaya initial na istorya na pakapulisan naton. So para wala pa sir, hindi pa kami kita pinitay sa pamilya tungod ara pa naga-emotional pa sila. So wala pa kami ka interview sa pamilya niya. So lato-lato na nato ng kay ara naman ang ako na investigator dito para mag-conduct sang complete investigation sa regarding sa shooting nga ini. Sir, may nakitaan kami di actually na report man sa Action Radio last 2019, ano? Name niya Lino Quadraman, gali kay 36 years old, dinadakpan sa Barangay 2 illegal drugs. Ilayo, sir. Yes, hindi gid na madula sa aton nga mga anggulo nga ginatanaw no ang mga linkages niya sa illegal na drug kung matuod din man. Okay. Sa duwa ka suspect, sir, duwa gini nagtiro sa iya kay na, sir, based sa inyo sa initial, sir? So far sa suspect wala pa na sang kita sang identity no tungod nga madulom na kadasig lang sang natabo. Okay, sige. Dira lang kami anay asta. Thank you so much, sir, sa ibang time. May gabi kang mabuhay ka, sir. Yes, sir. Mayong gabi man kada salamat man sa inyo. Yes, sir. Action firing line. Initial pagidlabang makaksyon ni Police Major Richard Fajarito ang Police Station number 3. Bisan hindi naman tato pwede pamangkot pa regarding pilang pilas, pila ka basiyo, kay tikita kagabatian nyo naman. Nga ini siya ang subong ginaisip pa sang suko. Action firing line. Ang suko man na makadeterminar karon kung pila ka bilog pilas sini or ipaagi pa ni sa postmortem examination ang lawas ang biktima mga kaksyon. Action firing line. Las 8:18 suliton ta ang napatay ginkilala sa kay Lino Quadra, 62 anyos, and ini siya nagapuyo sa syudad sang Silay. Asto sa exact address hindi pagid kulo kompleto ang aton sining kapulisan, no? Ang aton sining kapulisan kay tinaga-conduct pagid sila sang maid-id kapag imbestigar. Ang ginmention ko last 2019, Pebrero 14, may ara man sang gindakop sa illegal nga droga, Lino Quadra. O galing king edad niya sini 36 anyos. So kung 2019, ara pa lang sa subong sa 38 anyos mga kaksyon. So maybe lain ni nga persona, lain ni siya nga persona ang ining nadakpan man kiti 62 years old na ini siya. Action firing line. Sige, las 8:19, mga komersyal lang ko anay pero di ko gid pagkalimtan ang Zanton Plus Herbal Soap para dira sa inyo mga kaaksyon. Amo
firing line. Ang balitang Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radyo Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time sa 8:33. May pila ka batch ko na nabili ng Aksyon Elms. May duha pa. Sige. Okay, sige. Ina-endorso taman sa inyo maka-aksyon ang MyTC kag Santon Plus. Base may mga panibag o subong aton sa nga patrol dito sa area. Although nga na mention na nato na ning victim nga si Lino Cuadra, 62 years old, taga Silay, according pa sa police station chief, sang police station number 3.
Puro initial to kay nakiti padayon pang investigation sa aton sining otoridad sa sini iya nga mga tiniyon sa mga lesioners naton ini siya ang ginluthang sang ginaligar duha ka persona nga mga suspitsado dira sa dira sa may terminal sa mga salakyan sa northbound, no? Kaga mga suspect sakay sa Innova maron o kon pula ato ang bulubanta kay nasang pulis. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Balikan tabing patrol. Sa gihapon Action Bray ang patrol live nag-report diri sa area sang northbound terminal sakop sa Barangay Bata Sulad sang Bacolod. Kasi rin isa diri ka lalaki no motong gikilala kay Lino Cuadra ang ginlothang sang wala pa makilalaan nga mga suspect sa Action Bray. Sining matanion natapos-tapos sa man ang documentation. Ang ginaobra subong nila is pangkuha nila ang mga gamit sa sulod kaya ginabaliswa nila Action Bray no ining lalaki abi. Ining si Cuadra. Kung makita naton Drino, ining iya Action Bray pag baliswa nila may ari ini siya sang pilas sa iya daring daghan dampi nakita kita. And then may ginapangkuha sila nga mga gamit sa sulod o kung sa gikan sa bulsa. Kaya ginluthang may na-recover sila nga kwarta no Action Bray may ara sang isa ka ID may ID dali may panyo nga na-recover and then ato ang isa ka bala abi kin kakaskara kin ay pito dalom sang o na apaan sining lalaki na Cuadra Action Bray. And then gisulod nila diri sa ziplock ining mga na-recover sa aton nga mga otoridad no diri sa iyang labas. Kung i-check naton nag-conduct sa luwat number 23 amo ning 23rd nila nga number or label nga ginbutang. So 23 sa tanan ka mga label diri no. So sa aton mga nagapamangkot siguro at least na sabat na gid man ang inyong papakumita with regard sa pangalan abi sa ning ginluthang Action Bray sa nagilamang gabi no. Duka pa diri sa area actually ginagulat nila diri funeraria na makaabot sa lugar no kay tapos sa gid man diri in the right after sina kuhaon ining persona nga ginluthang. And then after Action Bray makatag na no sang tulid diri pagid nga investigation ang police station number 3 ang ila deputy station commander kag ang investigador no sang station number 3 nga diri sa area nga nagakonduct sa investigation kag at least mabala naton ang kadamuon sang kung ano nga gamit diri nga armas hang sa mga suspetsado. Kaya kung nakita natin kayo ng investigation sa police station number 3, wala pa sila sang idea kung tilagid kabilog, nalabla ko may RD statement na napagawa Action Bray ang aton kapulisan. Ano dito tabo? Yung papayagad sila. Then papayagad ang katapos ang kapulisan, asang mga residente diri nga naga-standby. No, kaya RD sila sa may police line dante na Action Bray. Mabalik ko sa Facebook Live, basi masulod ng Action LRA itong FB Live sa area. Karon nga gabi Action Bray yan. Tektobe. Okay, sige. Tektobe sa Facebook Live sa lugar. Okay. Sa area diri na. Sige, thank you Action ninyo. Anyway, salawat Action Bray live kita digapin sa area mismo sa northbound terminal. Ang yun ako diri sa buong sa atin ng mga kapulisan final nila nga documentation kay wala pag nila binakuha ang posisyon sa lalaki sining nagilutang rin kay ina mga pasado last night ang takatang gabi mga last night imedya ang isang lutang top sining nga matinoon amo sa Japon. Ano ni nga funeraria? Rolling Hills Action Bray no. Ang makwa sining bangkay sining ni Cuadra Action Bray.
And then may mga recoveries. Sabi ko na yung mga recoveries na ila kung pakita atong unod ng plastic. May plastic ito ko na rin yung unod sa plastic. Sabi kasi makaparapit sa area. Para na. Press, kapit sila may press. Kapit sila. Okay. May arit ang plastic ito ba kayo nagsundray nga sa tupad niya. Yan na sa pulis. Kaya i-turn over na nila sa may himata, no? Inakon na, depende pa na karon pinalit daw may makuha sila ng evidence. Okay. Yung dala ka pulis, no? Ining plastic pa kaina na itong nabakok sa balay na ilan nakuha nagikan diri sa kamot na malapit sa kamot no sining ginlot hang sinigil lamang dati. Anyway, ano pa ito nga disunan amo to ang CCTV ginapatig na tuntun bala nagapangton kay base nakabulig na di karon ay surahan ng Manila ang mga taglutang o mga suspetsado sining shooting interest nga nagluntad taga mo pag itong isa pag ginatondre din palabot na natin sa ina nga pamangkot sa deputy no kag in charge ng investigador sa station number 3 kung bala may ari na pamtang nga mga police no or FPP o kung police ang ari sa station 3 nga gindala o panamtang diri sa area sang anti-summer nagluntad ining shooting incident action na bribe. Karon siguro basi makatag ay nagawon tabi ang investigador sa 3B kung makahatag na siya sang lugang pagdaring detalye kay gina-explicar subong sang soko sa pamilya kung ano ang matabo ang sumbray sa ganang mga disposisyon no sining lawas niya kagano diri ang pinapakikini himuon no especially in parts ng investigation nila. Sorry. Nagsulod ang salakyan sa Rolling Hills kay pauna ang bangkay action bray. So gipagawa nila diri ang stretcher nga ini and then dra dalos na nila no para at least karon sa aton nga diri nga ginakantangan makita naton ano ang mga pilas sining lalaki no kon mabilis wa nila action bray inakon may clear view kasi tayo karoon sa itong mismo kinakaimtangan. In terms of background gin-check naman, nag-coordinate kita sa Bacolod City Police Office kung ang background sa persona and for the motive, wala pagid sila sang may palayag na motibo sa nang pagpanglutang karoon sa action bribe. Kaliwat, bago lang ginasulod rin sa may police line, dampi ang ining stretcher no kay para makwat nagmadala sa area no ining bangkay sa persona ginluthang sinigid lamang nga gabi check tabi dito ang commander nagapatag pag nag-explain pa ang station commander sang o kanang deputy station commander sang station number 3 sa pamilya mismo. Kaya ang pamilya, wala gyapon panugutan no, nga makasulod kag mapalapitan ining persona ginluthang karon nga gabi. So ginubra rin nila, ginbutaan nila sang puti nga plastic, bisan pa wala pa na pakaya bala. Gindiretso nila action bribe, butangan sang puti nga plastic o kontela ini ang lawas ng lalaki ni kwadra nga gindutang sini nga gabi and then para diretso na lang so hakoto nila diretso sa stretcher action bribe kay para maputos gilayon ining iyang bangkay. Ang purpose siguro para at least hindi man ma-expose no sa public especially sa mga pumuling ari diri sa lugar no ining lawas sila kay di makandak pa man sila sa postmortem examination ang katapos ng scene of the crime operatives action bribe no. Check tabi ano na yung ka DRMO man base may further details ang DRMO check tabi ano na ang names ano na ng pila ang injuries niya okay wala pa sila sang may declare na kung ano ang mga pilas no sining lalaki
nga mga mismo gintunahan sa iyang kamatayon aksyon, Ibrahim. So, ginakwat ang bangkay, aras mong ibutang sa may stretcher, then, diretso ini, pagkadaon sa funerary action, Ibrahim. Rolling Hills ni, no, ang nagkuha sa iya, funerary action, Ibrahim. Ginatry ta nila ito, nakuha sa statement, ang pamilya, kaina pa, galing kay nagahambal sa tanang pulis nga putututawahayan sila anay. No? So, na-respect mo na nato, base akon makagaw, kung gusto nila magparayag, sige apon bukas sa Action Radio Bacolod, gusto nila nga may mga mensahe sila, para at least, no, sa mga suspetado ito bala, no, base nga naging mo silang krimen, kung ano po inuloy nila parayag, ibabot sa Action Bray, para makuha, kung mapakayan sa hostisya, ini kamatayan sa ila mismo, nga himata Action Bray. Sige. Ikuan ang tipo na action dyan, preparar ka ron? Yes, Action Bray, sa Gapon, naman ang pinaka-leading update, kag ang pinaka-detalye sinagon, na shooting incident sa Gapon, dahil sa Edison Northbound Terminal, Barangay Bata, Sunad sang Bacolod. Balik na Gapon sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sinasunod para sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita na action dyan, dulong sa aton sa D3 Bayo, mga ka-action. Action Firing Line. Plus 8:45. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Patayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y, samsan anong kahintangan. Respond
na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa ano nga kalintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 8:56. This Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon. Ang sobrada o ang dalagko ta nga mga isyo pabuwasan ta na kasadya pa sa mga isyo sa nasyonal pareho kay Presidente Rodrigo Duterte nidorso ya gabi si Bongo magpresidente pero ang bali Bongo kay na siya mapresidente lang ko kon ang vice-presidente ko si Presidente Rodrigo Duterte man ayo man Di man nagsasama, kaya pa magkaisa. ang Pilipinas padayon nga magagamit sang AstraZeneca nga bakuna. Apisar nga mayara sang report dito sa European countries mga kaksyon. Sining blood clot nga natabo sa mga nabakunahan. Ang sa Pilipinas padayunon talang niya. Pero ginatun-an sang IATF kag DOH ini tanan-tanan. Kung hindi maing resulta kundi unta-tunta. Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Shruna Magbanwa sa technical side with Action Nelmar Madera, Action Ray Dotilios sa aton sini nga IT expert sa News Center kakabahin man sa aton nga pagpangalagad Action on Defensor. Standby karon na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa ang dugang pagin nga detalye base sa interview ng Action John ang pamilya kag iban pa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.